gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, implementasyon sang home quarantine pass ginpaisol sa September 6. Barangay Estefania may pinakadamo nga kaso sang COVID-19. Sa balita nasyonal, 180,000 ka mga Pinoy na dulaan sang trabaho bangod sang COVID-19. Clinical trials para sa Avigan wala nag-umpisa sa gintalana nga petsa. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Setyembre 3, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa niya. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalang na.
Makulot saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpaisol sa September 6 ang implementasyon sang home quarantine pass kag pagpahamtang sang check-up points sa siyudad sang Bacolod. Sa Executive Order No. 58-A, yung ipagawa ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia, ginpahayag nga ang implementasyon sang HQP kag pagpahamtang sang check-up points sa Bacolod ipatuman September 6 tubtob 19. Una diri sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Bacolod City ABC President Lady Gles Gonzales nga wala makumpleto ang paghatag sang HQP sa tanan nga barangay bangod nawad-an kag maiban nga balay nga wala sang tao sang ginkadtuan sang nagahatag sang HQP. Ginpahayag naman ni City Administrator M. ang Barangay Estefania among may pinakadamong nga COVID-19 cases nga na-record sa syudad sang Bacolod. Sunod kay punong Barangay Jerry Tingson as of September 1, ang Barangay Estefania ang naka-record sang isa kagatos ka confirmed COVID-19 cases pero 34 na lang sa karon ang active cases kag duha ang napatay. Sunod sa kapitan ang mga nagpositibo ang wala na sa barangay kundi iyara sa facility quarantine pero may kapin 50 ka mga balay ang gin-sealed off kag kalabanan ang yara sa subdivision. Ginapabura ni Tingson ang palayag ni Environment Secretary Roy Simatu ang away kontra COVID-19 ang dapat pangunahan sang barangay. Sunod kay Tingson ang close monitoring, pagsunod sa mga executive order ni Mayor Bing Linardia kag ang disiplina among epektibo nga pamaagi kontra COVID-19. Kapin 500 ka mga persona ang napaidalom sa COVID-19 mass testing sa Barangay Estefania kag ginahulat pa karon ang resulta sang test. Ginklaro naman ni DTI Negros Head Rachel Nufable nga hindi na kinahanglanon sa mga negosyante nga magkuha sang panibago nga travel pass angon sa natalan nga pagpatuman sang home quarantine pass sa siyudad sa Bacolod umpisa sa September 6. Suno kay Nufable, wala sang expiration date ang car pass nga ginpagawa sa ilang talatapan. Gani ini nga dokumento ang sarang sa gihapon nga magamit sa mga check-up points nga ila ginaagyan. Dunga pa ni Nufable, base sa ilang record, wala man sang bago nga mga negosyante sa Bacolod kag Negros nga bago lamang nag-operate o kung nagbuka sa ilang operasyon. Base sa record sang DTI Negros, naglambot sa masobra 1,000 ka mga negosyante ang ilang nahatagan sang car pass ilabi na sa itong panahon nga ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ ang siyudad sang Bacolod. Ginmando naman ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Jensen Benjamin sa tanan nga Coast Guard personnel nga hugot nga bantayan ang mga coastal borders matapos ginpaidalom sa General Community Quarantine ng siyudad sa Bacolod. Lakip na ang dugang isa ka semana nga extension sang moratorium sa pagdumili sa pagbaton sa mga locally stranded individuals kag returning overseas Filipinos. Sunod kay Benjamin sa memorandum nga ginpagawa ni Governor Eugenio Bong Lacson, ginadumilian ang pagbaton kag biyahe sa mga pasahero, LSIs kag ROFs gikan sa probinsya sang Cebu, Iloilo, NCR kag iban pa. Nagpagauman sa direktiba si Benjamin sa iyang mga personnel nga magpatigayon sang seaborne patrol agud indi malutsan sa mga has nga mga sulod sa probinsya sa illegal nga pamaagi. Samtang ginluthang sa wala makilala nga suspect si Ronnie Bartolo, 28 anyos, ang sitio Lublo, Barangay Magalion Cadre, banwa sang Moises Padilla, sa dong Martes ang gabi.
Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Randy Babor, ang OIC Chief of Police ang Moises Padilla PNP, ang biktima pakadto sa balay sa ugangan sang ginlutang sa wala makilalang persona gamit ang wala may baluan nga kalibre sang armas. Ang biktima una gindalan sa Don Ignacio Lacson Arroyo Senior Memorial Reed District Hospital sa Bona sang Isabela, kag ginsaylo sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa pagpabulong matapos nakaangkon sang pilas sa iya nga likod. Ginabulong man karon sa Holy Mother of Mercy Hospital sa siyudad sang Kabankalan ang 24 anyos nga lalaki matapos ginluthang sa sitio Tabangka, Barangay Tanawan sa among nga syudad. Ang biktima ginkilala kay Aladin Giliepa, nagapuyo sa among nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Executive Master Sergeant Ricky Toledo, investigador sang Kabankalan City PNP, las 8:15 sang gabi tinalikdan nga adlaw, apat ka wala makilala nga mga sospetsado nga nagasuksok sang camouflage nga uniform, combat boots kag face mask ang tuyo kung tani magsulod sini sa ilang nga balay. Dugang pa ni Toledo, isa sa mga sospetsado nagluthang sa iya igo sa paa. Gilayo naman nga nagpalagi ang mga sospetsado matapos mahimo ang krimen. Na-recover naman ang 272,000 pesos nga balor sa inasuspetsuhan Shabu sa isa ka persona sa bypass operation sang Regional Drug Enforcement Unit sa Camellia Subdivision sa Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod, las 4 ang takna kahapon sang hapon. Anadak pa nang kilala kay Erwin Agsam, legal sa Pangidaron, kag residente sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Agsam ang siyam ka elongated plastic sachet, kag 13 ka big heat sealed transparent plastic sachet, tanan ginasuspetsuhan Shabu kay iban pa nga drug paraphernalias. Nakuha man kay Agsam ang kalibre 38 nga armas luthang, kag 5 ka mga bala. Sa inisyal nga pagpangusisa, nagbato sa operatiba si Agsam, rason nga nalutangan ini sa tiil kag gilayon gindala sa ospital agud ipabulong. Naibaluan si Agsam ang may warrant of arrest sa kaso nga murder. Sa katapusan nga balita lokal, naglamot naman sa 340,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Shabu ang lukuha sa isa ka high-value individual sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency las 5 sang hapon Setyembre 2 sa Prok 8 Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod. Ang subject sa operasyon ang ginkilala kay Alexander Cordova, legal ang edad kag residente man sang nasambit nga lugar. Sunod kay PIDEA Agent Bamboo Bulubanta duha ka semana gin-surveillance si Cordova kag natalana nga ila i-verify kung yara inay sa drug watch list. Dugang pa madamo sa nagakadto nga call center agent sa balay ni Cordova kag ginaligar nagabakal sang iligal nga droga. Pahayag sa otoridad sa piyak nga may quarantine status ang syudad sang Bacolod, madamo sila sang namonitor nga transaksyon sang iligal nga droga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga
prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita Tala tumbot. Good morning! Happy September 2, Action Boy. Happy September 2. Good morning, Gina Fesaguban, September Papasi. 3 na subong Ay, dahil. September 3 na gali. Oh my goodness. Halin pa kami September 2, ka-duty, Rikta. Move on ka pala. Mulo move on, mga mo guys. Imbukada sa wrong ba? Wrong! Rosemary Sembreno Pacquiao, good morning. Suzette Plomeda, good morning man. Donaline Moleno, good morning Bacolod. Jerilyn Ferrares Idon, watching from Parañaque City. Michael Joseph Hilado, good morning mga ka-aksyon monitor sa Handumanan. Alex Fuentes, good morning man. Edward Meneses, Steward Libuontan. Morning Action Boy, ka-aksyon Eden. Tamyaw niya lang kuno ang dot Liboon Pottery sa Purok Maninihon, Barangay Tangub. Keep safe sa tanan. Salamat. Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Greet niya lang iyang Vice President, Rajan Tan Villalon, kag ang Team EFC. Welcome sa mga newbie ko no. Cory Vidaha, hello mga suki. Tulog time na namon. Kaya agahon mo. Yes. Sa Kuwait na siya agahon. Philip Isulat, may agaman. Si Vanessa Mayo, ari naman, gusto ko gid ni bala ang kanta sa Action Radio. Kinakanta ko na ni Hal. Ang kuhan gali ang aton na theme song. True. My hubby asked me, what are you singing? I said, it's Ilonggo. Good morning, Action Boy and gorgeous Eden. Love your summer dress. Ay, perfect. Summer dress na sa gali. Yes, give me flower. Okay. Kay Venram Rodsnab. Good morning, Action Radio from Bago City. Sakay ako si Dennis, of course. Wala sa okay. Dari Delicano, Rose Guevara, Martin Aliling. Gusto lang ni Dari Delicano, maayo lang pagginutok kag siga. Ano yun? Maayo lang gid pagtutok kag pasigabong sa radyo si Bongbong Delicano. Ang maayo manghilot dira sa Purok Santan, Barangay Zone 14B, Talisay City. Lilibeth Ninia, June Marie Radok, More Power Action Radio Bacolod, watching from Jacksonville. So, di ina iya man? Jacksonville sa Candone, hindi. Social ba? Pero hindi nila sa New York. Ba't na ko din sa Jacksonville? Sa likod balay na. Ernesto Regazzo, may agaman. Thank you for listening. Heaven. Sa Florida. Florida. City in Florida. Okay. Sa Florida, bisa mga Tallahassee kami da Kami sa Tampa kami. Tampa ka na, yes. Kaya sa Tallahassee. Wow, Katong mo sa Tallahassee? Tallahassee, wala. Ato lang sa, hindi ba lang may zombie lang mo. Dira ka mo gali? Sa mga telepelikula, ito lang may zombie, ito bla. Di ba yun nakasurvive ka? Oo. Very Upod good. itong si Tallahassee gan eh. Abi ko, upod mo mga zombie. Rene Colliantes, good morning. Love ko di ba sa Mayo ang kanta kay So Proud I Was Born in the City of Smiles. Paglaom kag kasanag. Edmar Kilitar from Bago City, of course. Morning ko na sa family sa Bedonia. Kay Chay Bibing kag kay Kagawad Raymart sa Bedonia. Good morning. Imo ka pa follow mo? Yes, Giona Guion, good morning ka-aksyon. Jericho si Roy Villarosa, good morning sir and ma'am. Watching from Mansilingan Quarantine Facility. Oy, may mailang nakaghalong kamo. Eddie La Chica, nice den ko nung. Nice den. Nice den. Ato guro ang imo September to eh. We'll move on guys, please. Yes, ang bali Ma'am Vanessa, Jacksonville, Florida na. Okay. Ang bali din, sa Miami, sila kuno ya. Sa Miami sila yan. Sige. Sila sa mga Orlando. Lain-lain naman ang iyay. Sumpok. Ako sa mga Hinebra lang ko yung gyapon. Amo na siya daan, Action Miami Boy. Heat, Orlando, ano nga, may team ng Orlando mo. Botsin nyo, ano ng team nyo. Basta 113 days to go na lang, Action Boy. It's Christmas time. Good morning mga lianay kay Kwan, kay Migo na itong Roberto One Ball Gallo, dira sa Las Vegas, Nevada. Ay, sa Las Vegas, nagali si One Ball. Sa Las Vegas na sila? Pero taga-bago siya. Hindi. Ay, taga Bacolod. Taga Bacolod. Oo.
naghalin man sa pigado nga pamilya True. natagaan sang opportunity and made good in the US. Wow, perfect. Sana all. Ay, bata ni may kwan siya mo may daw kwan baga design. Ang mga shorts ni Manny Pacquiao mag-boxing, siya nang design. Ay, hala, bongga. Bata, Sir, pwede mo ko na pa-designan sa bata mo, sir. Oo. Skin short lang, sir, Daw designer ng bata. Yung malalaki. Wow, Doon sa mga bongga. may mga business ito, doon mga suits mga suits, mga Ay, hala, perfect. That's Sir, basi may mga ugit na kamuna, gabato. Si Kapitan Mamangga, Leopoldo no? Duran Jr., good morning. Josefa Cabrera, Mayong Agaman. Las Vegas, sila ni ganiining away ni ni Janriel Casimero. I think kung sila actively involved sila da. Wow, perfect. Pero dugay na to sila, Action Boy. Dugay na sila sa Kasi US. citizen agad sila, US citizen. Ay, don't know kung citizen na sila. Pero green card, kasi mga green card holder naman ni sila Perfect. Ako blue card Kaya dito holder. lagi ang pamilya mo. Dito lagi ila pamilya. May green card ka man. Sa Sa City Health na pink card na Sa yan. City Health na Pink pala. card na yan sa City Health. May green mo na para sa mga pakita obra balaan. Amo na. True. Pink card na yan. Sa mga- takuling blue card yan. yan na sa mga ang mga pink card yan na sa gulo brabla sa mga beer house, mga muna. Amo na? Pink card. Tanan di Action Boy sa Bacolod, subong may ara naman. Not all pagali. May mga Q card naman. Anong Q HQ card. HQP card. Ganun. Sa September 6 pa man, ano? Perfect. Sige. Standby mga ka-aksyon sa aton mga balita lokal. No Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Detalya na sang mga balita nasyonal. 180 kunadulaan ang kapin 180,000 ka Pinoy sa trabaho sa pungsod bangod sa COVID-19. Nagapakita sa Job Placement Monitoring sa DOLE ang mga empleyado anadulaan sa bangod sa retrenchment kapag sira sa pila ka mga kompanya. Nagapakita sa record ng NCR ang may pinakadamong nga tao na nadulaan sa trabaho nga nagdangat sa 89,531. Damlang dagwa sa resulta sa Social Weather Station Survey nga nagsaka sa record high nga 45.5% sa bulan sa Hulyo ang mga nadulaan sa trabaho kagkatunga diri ang nagsiling nga nadulaan sa trabaho bangod sang health crisis. Ginpahag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang clinical trials para sa anti-flu drug nga Avigan na wala nag-umpisa sa gintalan ng apetsa nga among Setyembre 1. Sunod kay Vergere, initungod ang 3 ka ospital nga maga-intra sa clinical trials na nagatapos pa lang sa ila ethics review sa Avigan. Ang 3 ka mga ospital among Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital, Santa Ana Hospital kag Quirino Memorial Medical Center. Dugang pa ni Vergere nga ikaapat nga hospital nga among Philippine General Hospital ang mag-aumpisa pa lamang sa Avigan trial matapos nga ang Memorandum of Agreement ang ginpaidalong pa sa legal review sang UP Manila. Ginpahayag naman ni Health Secretary Maria Rosario Vergere nga ang contact tracing dapat himuon bisan nga ang COVID-19 test result sang probable o kung suspected COVID-19 patient ang pending pa. Nag-issue si Vergere ang panumdum sa press briefing nga gipatigan matapos ang kaso sa Pilipinas, naglambot na sa masobra 224,000. Sunod kay Vergere, maayo nga sundo ng formula ni contact tracing czar kag Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga 1:37. O kung sa kada isa ka COVID-19 patient, mayara sang 37 ka contacts ang kinanglan nga i-trace. Duha pa ni Vergere, sa piyak ng contact tracing obligasyon sang kada LGU, ang DOH naghahatag sang guidelines kung paano ini patuman kag para makahimo sang revision agud nga mapaayo ang contact tracing efforts. Naglabot naman sa 226,440 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas matapos nadugangan sang 2,218 kabag-o nga kompirmado nga kaso. Ang mga probinsya nga nanguna sa may pinakadamo nga kaso mong NCR nga may 1,163, Laguna nga may 112, Cebu nga may 107, Iloilo nga may 82, kag Negros Occidental nga may 81. Ginanunsyo man sa DOH ang 609 kabag-o nga nag-ayo sa masakit nga nagdala
nadala sa kabilugan recoveries sa 158,610. Ang Pilipinas may 3,623 kanapatay bangod sa COVID-19 matapos nadugangan sang 27. Ginamonitor sa karon sang Technical Working Group ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang sitwasyon sa mga voters registration sites kasunod sa panawagan nga postponement bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay IATF Vice Chairperson kag Interior Secretary Eduardo Anyo, ang TWG maghimo sa rekomendasyon sa IATF base sa ilang observation. Doa pa ni Anyo, karon nga adlaw, magasapol ang IATF kag i-report sang TWG ang findings kag observation sa mga voter registration sites. Una diri sa pagbalik sang voter registration sa itong Martes, kag ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang mga alkalde sa Metro Manila ginaduso nga ipaisol ang aktibidad sa Enero tuig 2021. Ginpahayag naman sa isa ka opisyal sa Department of Justice nga ang PhilHealth hindi makahilabot sa desisyon sang korte sa kaso nga imbolbado man ang ahensya. Ginhimo ni DOJ Undersecretary Adiran Sugay ang pahayag matapos una ginbulgar sa hearing nga si PhilHealth Internal Legal Department Senior Manager Attorney Rogelio Pocalan Jr. ang nagpangayo sang legal opinion nga gingamit bilang basihan sa pagligwat sang desisyon sang Court of Appeals sa kaso sang Cebu-based Perpetual Succor Hospital. Sunod kay Sugay, ginpahayag ni Ombudsman Samuel Martirez nga sadto anay Supreme Court Associate Justice nga isa lamang ka body ang mahimo makabodify sang desisyon kag ini among korte nga nagpagawa man sang desisyon. Dugang pa ni Sugay nga kung gusto i-modify ang desisyon, ang natungdan nga partidong kinahanglan mag-file sang motion sa korte nga nag-issue sang desisyon. Ginapaabot naman ni Presidente Rodrigo Duterte kay incoming PNP Chief Lieutenant General Camilo Cascolan nga mapadayon sini ang tatlo ka mga programa sang administrasyon. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, kinahanglan ni Cascolan nga mapadayon ang rule of law kakaso ng mga korap nga pulis kag mapabakod ang kampanya batok sa illegal nga droga. Pangunahan ni Cascolan ang 209,000 ka personal sa PNP kasunod sa pagretiro ni PNP Chief General Archie Francisco Gamboa. Si Cascolan amo ang co-author sang Oplan Double Barrel sa idalom sang War on Drugs nga nagresulta sa kamatayon sang linibo nga nasuspitsuhan drug users kag dealers halin sa mapungko si Duterte sa tong 2016. Sa katapusan nga balita national, ginklaro naman ni Armed Forces Chief of Staff Lieutenant General Gilbert Gapay nga hindi intensyon sa militar nga i-control ang freedom of speech sang iya ginsuwestyon ang pag-regulate sa social media sa idalom sang anti-terror law. Sa deliberasyon sa Commission on Appointments para sa nominasyon ni Gapay para sa ranggo nga general, ginpaklaro ni Minority Leader Franklin Drilon ang proposal sang AFP Chief nga i-regulate ang social media dala ang paandam kay Gapay nga wala dapat ginakontrol ang freedom of speech. Sunod kay Gapay nga regulasyon nga iya ginaduso wala nagkakahulugan nga i-control ang freedom of speech and expression sang tawo, subong man ang freedom of assembly bangod ang tuyo sini among ma-regulate ang social media platforms kag mga service provider kag hindi ang mga users. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon. Simbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Inyo ginpamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon